Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:53. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman tanan, lakat sang panahon kita anay. Check naton senaryo palibot. We have on the line Sir Dave Quaho, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayad nga gabi. Yes, Sir Bray. Mayong gabi man si Mr. Bray kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring ato na lakat sang panahon, September 3 tuig 2021. Sa gihapon monsoon trough ang padayon nga nag-apekto sa western nga bahin sang Luzon. So ang Metro Manila kag ibang nga bahin sang pungsod Pilipinas makaagom sang kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan kag ginipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago ug pagpangilat, dala sang monsoon trough kag localized thunderstorm. So ang Negros Occidental, ilkit na siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang magulugal umo na kalangitan, kag inipagupdan man sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago ug pagpangilat, tuga man sang monsoon trough kag localized thunderstorm. So kasarangan tubtub may umalagi nga pagmulumadlo nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagatan na katundan, tubtub na katundan, ang nagaimpluwensya sa kabugusan sang probinsya. So ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtub mabulubalod. Ang aton nga taob alas 9:03 buwas aga nga may kadalumon sang 1.47 metros, ang hunas alas 4:51 buwas man sa hapon nga may kanabawon sang 0.5 metros. Adlaw magabutlak alas 5:38 buwas sa aga kag mga tunod alas 5:56 buwas sa hapon. Ang aton nga temperatura 24 tubtub 32 sentigrado kag ang aton nga heat index or real feel sa aga 39 kag sa gabi 29. Sir Bray. Aha, tingala, kuman medyo mainit-init kay na Sir Dave, no? Yes, Sir Bray. Amo nang delikado, Sir Bray, kung grabing init bala, grabe man ang pangilat. Gani man. Makusog ang kilat sila, Sir, no? Pagkahapon-hapon kung magbugnaw, gid man, no? Ahay, kadamo dan sa... So, delikado, gani, Sir Bray, tagtagan ng abiso, no? Most especially, sa mga utod tanin bilang sa bukid bla. Ang kasami naton kisay nang gapahalap kita karabaw. Correct, so kung correct. naggrabing galom, so pridaho gid kita nga magsakay-sakay sa karabaw ilabi na gid kun open area. Yan, amo nang dalangpan gid sang kilat gid, no? Yes, sir. Ahay, kag mga gadgets da, no? Ganit, Katro-taguan gid. Sige. Sir Dave, salamat gid mayong Thank you, gabi. Sir Bray. Good evening sa Mr. Mayong gabi, sir. Okay, mainit-init ang aton sini nga panahon na batyagan tama na, no? Sa aton sini nga palibot mga kaksyon pira mo na. Hindi lang gid ta magsalig sa mga utod ta nga nagapuyo sa ikad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Subong nga adlaw, biyernes kita, ari na kita sa Setyembre 3,
2021. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaaksyon. Ano? Text hotline naton 0963-7570874. Kag sa aton nga online, libre ka mo nga magpadala sa inyong opinion, ang inyong sining nga mensahe, kag ang greetings kay tagaan ta na atensyon karon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top 9 ang tak na sining nga aga, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Isa naman ka-aksidente nagluntad sinig na mga Hapon dira sa highway sa syudad sang Talisay. Involved ini sa isa ka motorsiklo kag auto or sedan, mga kaaksyon, ti patay gidriyo ang nagasakay sa motorsiklo Aksyon Firing Line. didto sa may San Enrique kagabi niho. Babae nga nagasakay sa motorsiklo, may angkas man, dinalasa man or nagbunggo or ginbungguan sang tricycle nga nasugata, mga kaaksyon. Ang babae niya sining nawala nga porsyon sang iyang tiil halin sa aton sining nga paa pa sa paa ginato na bilwa nagliso, mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Swerte yan, no? Ang tricycle driver to, suno sa interview naton sa hepe sang San Enrique PNP, hubog. Aksyon Firing Line. Inagaw niya ang dalan sang babae nga ininga na motorsiklo, ti may siya minor lang ang sakang sa tricycle, ang motorsiklo ti natamaan gid. Aksyon Firing Line. Ang iban pa nga balita, mga kaaksyon, sa aton nga pagpangalagad, ato blang amay nga nakapatay sa iya sining nga anak dira sa banwa sang Murcia. Ang amay nga ato kay nasang udto gin release na, no, sang Murcia PNP. Way naman sang intensyon ng family nga mag-file pa sang kaso, but ang PNP, ang police, mag-file sa iya regular filing sa kaso iya nga paghupot sang armas luthang nga hindi lisensyado. Aksyon Firing Line. Ginaprepara ng kaso niya sa idalom sang Republic Act 10591, mga kaaksyon, no? Nakaluwas to siya sa kaso nga pagpatay sang anak niya, kay suno sa pulis ang pamilya mismo medyo na okihan naman lang to, no? Nga napatay kay medyo nagaperwisyo atong anak, pero tino kaluluoy gid syempre, ano? May diferensya sa huna-huna, nakaluwas to sa kasong amay, no? Pero sa kaso sa armas luthang, hindi gid siya makaluwas. Aksyon Firing Line. Ang balita sa provincial capital, mga kaaksyon, napahawanan na to. Dumduman nyo nagligad nga Martes. Una naton nga na-interview diri sa action hotline si Attorney Bong Hanoy, mga kaaksyon, ang focal person sa National Housing Authority assigned dito ya sa Sagay City o kon ya Sagay City, mga kaaksyon. Ato ba lang nag-viral nga litrato, no? Sang Yolanda iya mga kaaksyon nga project nga mga panimalay, ginpatag sa aton Attorney Ryan Bonghanoy nga padayon ang proseso sa to. Pero mo nagaling, kahinay lang bla. Aksyon Firing Line. Pag-viral niya, puro hilamon ato. So naka-interview kita directly sa persona ng otoridad sini, subong na hawana na. Aksyon Firing Line. Dungagan tani karon di taliwid action ed na abuso ginpahagbasan to dayon na, no? May magalino kon mag-viral kag maparadyo, no, kay ang hinagbasanay dasig. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita karon sa probinsya, mga kaaksyon, check naton ang Department of Education. Lapit na lang ang Setyembre 13, ang pagbukas formal sang klase sa aton sa mga kabataan sa school year 2021 to 2022, no? Ano ba ang preparation diri sa probinsya sang Negros Occidental? Check naton kon may ara man dire na lakip sa pilot iyang pag-testing sang face-to-face limited gid lamang sa mga estudyante naton kay si Department of Education Secretary nga si Leonor Briones, gusto niya kag luyag niya kag basi pa lang na recommend niya
nga magpatigayon sang face-to-face sa mga lugar nga hindi amo na karisgogid ang numero ni COVID-19. Action firing line. Diri sa probinsya sang Negros Occidental i-check tabig karon kay diri sa Bacolod ya daway ni bation ang ining face-to-face nga ini. Okay, ti ang Bacolod ari di kita tanan-tanan damo tao di. Pero sa Negros Occidental may mga buluthuan sa mga nabukid nga porsyon sang probinsya nga hindi gid man amo na kadamo ang numero ni COVID-19. Basi may ara bala sa mga buluthuan nga napilian man nga mangin pilot amat-amat sang face-to-face nga klase mga kaaksyon. Action firing line. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, ginka dismaya kundi kagabi for the first time na interview ta si Mayor Bing Linardia sa aton sini nga pagpangalagad regarding bala sa basiwa nga suno sa alkalde, mas maayong magsulat ang union didto iya sa opisina kag ipalabot sa City Legal Office CLO ang pag-process kung ano ginmanti illegal ang hampang diri mo, legalidad, no? Siring 59 or 60 ka mga empleyado pagkabati ni Councilor John Gamboa dismayado siya sa do hindi amuha. Action firing line. Dismayado siya sa palayag sa alkalde sa syudad sa Bacolod makaksyon sa tani hatagan giniya pagtamod gida, no? Aside from sulat-sulat abi ko nano dapat pawalikon gid sila reinstate gid ya dapat na matabo ni. Action firing line. Sige, i-check tanay karon ang mga balita Kapitolyo Redaction Eden Aboso kag diri sa Bacolod Redaction R Tayhupon mga kaksyon. Action firing line. And ining abayin sa aton nga balita local headliners na dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap. Action firing line. Antos kita magyaratsada karon sa mga balita lokal mga kaaksyon, diri kita anay sa mga dalagkoban nga balita sa national. I-check naman gani lokal karon di sa Bacolod kay do maayo na ang rotation. Maayo na ang vaccination 24/7 around the clock mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Pero dito ya sa mga balita sa national, international mga kaaksyon, 41 na ang patay sa hurricane nga nagluntad dito sa may New York makaksyon, no? 41 na ang patay sa wala untat nga baha kag ulan. No, ang mga flights dito ginatos na nga kansilado sa LA makaksyon kag sirado ang pila ka mga establishmento karon sa New Jersey, sa New York, sa Manhattan, the Bronx and the Queens makaksyon, pila ka mga places karon didto sa nasambit nga lugar sarado bangod sining baha nga wala untat didto iya sa New York mga kaksyon. Firing line. Ang ila sining mga working class, mga immigrants kag mga low income families amo gidni ang mga natam-an sining baha nga ini kag amo mani nga mga tawo mga kaksyon ang may madamo nga nagkalamatay. Action firing line. Parte no dito sa Afghanistan naglalayas na tong naglalayas na to ang mga Amerikano, no? Pero ti balantayan ina kay way takbalo sang next nga move nga magkalanabo sa Afghanistan. Action firing line. Ang istorya sang Afghanistan mga dason nga mga inadlaw, grabe pila na kadekada, no? Ang Afghanistan aksyon-an, wala sila gidya naka-eksperyensya sang malawig nga ginatawag naton nga demokrasya kaangay diri sa aton sa Pilipinas nga mo nila kakalagaw kita kanormal sa aton. Wala ni si pandemya, may nagintad ako nga problema, luwas lang sa mga insurhensya, ag illegal drugs, Action firing line. kag korupsyon. Dito ya sa Afghan mga kaksyon, grabe to ya mo. Ang mga tao to before sang ginauyatan pa sang Taliban, no? Gamay lang ni kakwansinyo. Ang mga babae nga pareho kay aksyonan ka tahom abi, hindi ka pwede kagwa iya nga hindi tabon ang bilog mo nga lawas pating nawong mo. Action firing line. Ining full official nato na buwisitan kita sa mga full official nga ini kay iwagid tanaanad pero didto sa ila ang mga kababainhan natabunan ang bilog nga nawong kaglawas ang sa mata lang nga porsyon ang open dira nga may screen nga makakita lang sila once nga nakagwa ini sila sa ila sinitag sa ka mga puluyan. Action firing
Pero sang na-plastar na ang Afghanistan, mga kaaksyon, kag sumulod dito ang US, okay na, lipay-lipay ang mga babayi kay makabukas na sila sa ilang mga nawong, no? Pagbalik subong sa Taliban, ti amo naman niyo, kaluluoy mga kababainhan dito kag mga kabataan. Action firing line. Kaso na, kaistoryahan ta kamo dira kay waay gid sila iya kaagom ya sang nami-nami kag manamit nga demokrasya didto sa ila sa Afghanistan. May ara to action on sang 10,000, no, pila 10,000 or sobra ka mga landmines na tanom, mga kaaksyon. Since before, hasta subong padayon pa sila nga nagapangutkot. Action firing line. Pwerte mo sobra 10,000, no? Ka mga landmines ng tanom dito, doon na anad naman lang sila pero damo gid nagkalamata. In fact, nag-create sila sang grupo nga inang ang obra nila pangutkot sa mga bomba nga gintanom, mga kaaksyon. Di ko matsambahan ikaw nga pagkutkot mo sang bomba da sumigabong ang iban to kalamatay gini. Action firing line. Karon dason nga mga sinimana kay plastar ta istoryahan ta mo kung nanong kabuhi sa Afghanistan kita diri sa Pilipinas bisan medyo puraot na di sitwasyon ta sometimes pero di buenas kita nga may kaangay kita sining nga freedom sa pungsod Pilipinas, mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Ang iban nga balita dito ya sa national, si Presidente Rodrigo Duterte rinatratan niya na naman. Why na ginimahimo ni? Rinatratan niya na naman si Senador Dick Gordon na naman. Siya Gordon. Ang imo sinibla nga pagpinuno dira sa Red Cross, ginahimo mo lang ina nga political or parts ang imo sini mga political plans. Action firing line. Siya mga gasto da sa PRC da. Gordon, kay kabalo kami nga papili ka presidente sa 2022. Siyang pundo dira please lang. Gordon, hindi man pagpatami. Action firing line. Galalain si Gordon subong mo nagpersonalay na mo. Ini pagumpisa sang investigation sang Senate Blue Ribbon Committee sang 67 bilyones pesos nga gin-question kag gin-ayo sang kuwa nga iexplikar sang DOH, mga kaaksyon. Action firing line. Si Gordon ganang gapulo panguna dira kay siyang nagauyat, mga kaaksyon, ti siya subong ang natipuhan ni Presidente Rodrigo Duterte sila nga duha ni Senador Ping Lacson. Action firing line. Kasi Ping Lacson te may gahana man nga deklara na gani nga magpapili presidente, si Gordon waay pa man. Tiyan mo ning duha karon ka mga senadores nga gina-attack ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi iya kay sa isyo sining 67 billion pesos kundi personal nga atake, mga kaaksyon. Action firing line. Si Senate President Vicente Tito Soto III, mga kaaksyon, luyag niya nga tawag sila gani ayuhon kag mangin madula ang sigalot sa tunga karon sang Kongreso kag Malacañang. Ini may connection gihapon sa investigation nga ginahimo subong. Action firing line. So no, kay Soto siya willing kuya nga mag-inayuhay ni kag madula na ning mga away-away ta diri or habuyanay sa malayan nga mga istorya. Kay kalaw-ay suno kay Soto nga ang ehekutibo kag ang Kongreso wala naga-inayuhay. Action firing line. Uwa siya manamian sila nga plariho lang kamuda nga ginilihir kag dapat kamuda tanan mag-ililisa kamo kung anong makapaayo for good sa aton nga pungsod sa aton tanan pagkatapos kamo man imo yung nagabinangigay da. Action firing line. Oo. Kasadya sila, no? Ambal ni Soto diri siya basi bla si Presidente Rodrigo Duterte bla nakabaton sang sala nga mga information bla. Action firing line. Siya, si Senador Bongo nanugid sa nagligad nga si Presidente Rodrigo Duterte mahiligon maglantaw sa mga online news. Siya dapat hindi dira, siya mati ka sa mga radio stations, mga TV stations. Agod hindi mabutang sa sala nga information ang mabaton. Amo na nga si Duterte, kung may ginapagwa nga mga istorya nga masakit batok iya sa mga senadores kag sa Kongreso. Action firing line. Ay, nako naman unahan yun ni Anay. Ang problema ta ni COVID-19, korupsyon, droga, kag iban pa. Action firing line. Samtang mga kaaksyon, diri sa Pungsod Pilipinas, pasalamat kita kay suno iya mga kaaksyon sa mga otoridad. Wala pa sang na-detect sa aton diri sang MU variant. Bag-o naman ning MU variant o kon mo
variant mga kaksyon nga ini nag-originate na naman didto iya sa Colombia mga kaksyon. Firing line. Sa 12,000 iya ka mga samples dira sa genome nga ginpadala, so far wala mi isa nga MU o konmo variant nga bag-o naman nga nag-mutate mga kaksyon sining COVID-19 mga kaksyon. Amo ni ang sa Colombia. Ti salamat kita kay diri sa pungsod Pilipinas wala. Action firing line. Pero amo na padayon nga gina-dominar karon sang Delta variant ang pungsod Pilipinas, meaning nagasaka ang numero sang Delta variant mga kaksyon. Firing line. Subong adlaw may aras ang 20,310 ang panibag-o iya nga kaso ni COVID-19 sa di nagdulong na sa 2 milyones 2,040,568 ang cases sa Pilipinas since nga nag-start ini si COVID-19. Kag ang aktibo nagapabilin sa 158,994 kag ang naka-recover 1,847,201. Firing line. Ang patay 33,873 na. Action Brian Warden. Action firing line. Kag ang mga balita, mga kaksyon, dalig lang kitira ko lang ni. Pwede ni subong aksyon din si tirang nasyonal ta. Ang nasyonal ta pwede tira. Sige, tira lang da. Minsan, iniisip ko Sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Warden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga dala City, 15 na. Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Sa nambal ko na sa inyo sa Kaina, Setyembre 13, mag-aumpisa formal ang pagbukas ng klase sa mga pribado sa bugos nga Pilipinas. Pero ang pribado, sa nagligad pala mga sinimana, bulan sang Agosto, nag-umpisa ng iban. Action firing line. Kalabanan sila ti virtual kag modular. Sa mga pribado, daw laban virtual. Sa mga internet or Zoom mga kaksyon, no? Ang kalabanan sila kasi may mga kwarta, may mga gadgets, may mga wifi, ini mga manggaranon Action firing line. sa mga pribado mga kaksyon. Now, ang Department of Education nakahatag na to sang ila sini calendar of activities mga kaksyon. This coming 2021 and 2022 nga pagbukas sang klase, no? Setyembre 13 umpisa na gid, no? Kadamo sang pila ka mga ginpatigayon nga attempts na, no, or attempt rather ni DepEd Secretary Leonor Briones mga kaksyon. Nga luyag sini nga magpatigayon sang pilot iya nga face to face sa mga lugar sa diin mga kaksyon nga pwede na matigayon ini sa limitado man nga mga kadamuon sang numero sang estudyante. Labi na gid kon ang lugar medyo nubo na gid man sa COVID-19 cases mga kaksyon. Action firing line. Pila na kabes nga ini siya ang napaslawan, nagliligad nga mga binulan, bangod si Presidente Rodrigo Duterte ang wala nagapabor mga kaksyon, no? Wala nagapabor sa sininga buko kuntani sang Department of Education. Action firing line. Sang sinigid lamang mga kaksyon, liwat nga nag-testing na naman si Briones nga magpalayag kag ginarekomendar sini nga masubra iya isa kagatos o 120 tanan ka mga buluthuan ang ginalantaw niya nga magpatigayon sang limitado or limited iya nga face-to-face classes sa pagbukas mga kaksyon. Action firing line. Isa kagatos diri ang mga public schools kag 20 diri ka mga pribado mga kaksyon. Pero wala diri ma-mention kung sa diin gid ini nga mga lugar. Basta ang mga lugar nga low risk naging katama kon COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line.
So, diri makaksyon sa Department of Education, depende gihapon kay Presidente Rodrigo Duterte kung hatagan niya sang approval or iga-approve niya or go signal ang ini yang recommendation ni Briones, mga kaksyon. Action firing line. Kag inigin confirma ni Education Undersecretary ni Pomosino Malaluan, no, sa ila sining pagpalayag, mga kaksyon, no, ti o galing way patakbalo kon sa diin gid ini nga mga lugar. Kay kon didto naton basihan sa National Capital Region, tinagapanguna man to sila subong nga ang ila sining COVID-19 cases to nagalumbaanay man padamo. Action firing line. Kag diri sa aton sa Western Visayas, may nagataas, may naganubo, pero kalabanan taas gid ang numero, mga kaksyon. Action firing line. We don't know kung ang aton sini mga ginikanan pasugot kamo nga bisan limitado gid lamang maga eskwela ang inyo kabataan, meaning what I mean is ang inyo kabataan maga panglakaton gid padulong sa buluthuan. Ti ini nga mga bagay ari na ta subong sa Setyembre 3, pulo na lang kadlaw ang nabilin. Kag kon aprubahan gid man ni Presidente Rodrigo Duterte, ano abi ang pagplastar sa mga health protocol sa mga kabataan man? Action firing line. Daw ako hindi ko may imagine kung ano ang sitwasyon. Although, nga tingaton sa Department of Education, diri sa mga lokal, preparado na ni sila sa pagbukas ng klase. In fact, sa nagligad nga si Mana, naka-interview kita sa isa ka public school diri sa Bacolod High School, ano? Nagapatigayon sang brigada eskwela, even though nga wala sang face-to-face ginman nga klase, pero ang preparation nila kag padayon ang pangpalimpyo papagwapo sang ila sinibrotuan, according to them, preparation ina if in case ginman nga mapasugtan ang face-to-face. Action firing line. Sa lambal ko kay nang Bacolod, medyo mabubulay-budlayan, no? Kay diri sa aton subongan ning adlaw sobrang nobyenta na naman ang cases diri. Sa Negros Occidental, nagataas naganubo man ang kaso ni COVID-19. But given mga kaksyon nga may ara iya sa mga buluthuan sa probinsya nga ara sa nabukid nga porsyon nga ang COVID-19 jutay gid, no, katama nga ang iban gani way naman naga-face mask mga tawo to. Action firing line. Kung kabalo ba si miari dis Negros Occidental, check na to nabing DepEd sa Negros. Lines of firing line. Aring spokesperson sa DepEd mga kaksyon si Sir Ian Arnay. Sir, may gabi sa imo dira. Welcome to Action Radio Bacolod. Din sa Action Brian Morden. Mayong gabi sa inyo, Action Brian, labi-lagid sa mga nagapamati sa inyong na programa. Salamat gid sa time, sir. Lapit na ang Setyembre 13. Umpisa naman sa grabe nga trabaho sa mga manunudlo. Kabalo ko, bisan way klase nga trabaho, launtat inyo trabaho, Sir Arnaiz, ano? Pero sa national, nabasahan ko, may mga recommendation si Secretary Briones sa mga pilot face-to-face, no? Pilot places nga face-to-face sa mga lugar nga malores sining COVID-19. Gusto lang namon manghisayon, sir, kung diri sa Negros Occidental, kumusta kita? May mga lugar kita diri nga nalakip sa lista and recommendation, sir? Actually, Action Brian, ang nga plano nga supposedly may pilot schools nga face-to-face dugay na ina kay supposedly sang pagsugod din ang tuig sang January. O galing nga mo tungod in saway na sa padayon kay tungod na nagkaka-gulpi naman ang mga cases kag wala ring pasugtan sang presidente most dali. Kag given nga subong nga kadamo na sa mga variants na kadasibang laton, the more na gid daw medyo mabulog-budlay. Although may ginapang-identify na gid man kita nga mga LGUs na kundiin at least isa na ka-eskulahan nila ang mapilot, no? I see. Dito sa aton medyo jutay lang ang nag-signify sa ilang willingness. For example, during that time, ang pangayo in atong listahan ng mga December of 2020, isa na nakabanwang imo banwang Don Salvador Benedicto. Okay. O galing kay timid, isa lang ito eskilahan dito ang nag-signify. Pero amo na gani isol in na kay tungod nga
na nagsakaliwat ang mga cases ng COVID. Mhm. At isubong, ang mga eskwelahan natin, hindi na pa-ready, gid man lang yan, physically. Aha. That's why nga maskin mabudlay ang brigada eskwela, ginapasugtan man nga may mga gagmay nga mga grupo, so like for example, ang mga pulis na willing magpanglimpyo sa mga eskwelahan, Mhm. nagkakatawid niya para magbulig panglimpyo, kaya para kung anytime nga magdeklara ang presidente nga pwede ang face-to-face sa mga iba na lugar, Mhm. then may mga eskwelahan, kita ang mga eskwelahan natin, then we will also be ready, no? Mhm. Pero as of the moment, Mhm. wala din direktiba nga naghahambal nga madayon ang face-to-face o kung Aha. maski sa hospital lang ang mga eskwelahan nga may face-to-face. Mhm. It's just na ang preparation na obra lang para in case, anytime, ready kita. Aha. Kay diribe sa balita subong nga adlaw gin-confirm mismo sang Undersecretary sang Kwan sang DepEd nga may ara sang 120 tanan ka mga buluthuan 100 diri amo ni ang mga pampubliko nga mga buluthuan o galing amo na sir kay way man na mention kon diin ini nga lugar silingko ba si na dala kita diri sa Western Visayas labi na gid sa Negros Occidental kay ara lang ta nagapabilin sa GCQ gani mo no ikumpara sa National Capital Region to sir. Unless kung baguin ang listahan nga ginhambal nila. Mhm. Pero kung ang ginbasihan man nila gyapon amo tong ginsubmit pang 2020 pa. I So see. more or less niya gyud isa or duha ka eskwelahan na diri sa Negros Occidental. Kung ilang taon na to si Secretary Bayonnes galing sa pagsugod yan gusto ya gid kontani no Mhm. nga paano may face to face. That's why nga blended learning was considered as one of the strategy kuntanya sa pag-deliver sa edukasyon. Aha. O galing kay tiging scrapping na all together ang face-to-face kid. That's why nga nag-stick na lang kita sa printed kag sa mga online, Aha. kag sa mga TV, kag radio na Radio. delivery. Aha. Ito nga, nag-presidente niya mismo ang naghambang, hindi siya mapasugot Mhm. na may face-to-face. Yes. Amo ni subong ginahulat man ang approval ni Presidente Rodrigo Duterte. But if in case ginman sir a days before sang September 13 may ara bisang go signal si Presidente Rodrigo Duterte and ang Negros Occidental nalakip abi so far daw preparado naman tagidya diri sa aton sir sa mga bulutuan talek sa mga health protocols sang kabataan. Actually, Brian, di pa preparar din na siya ang tanan nato yung mga eskwelahan. Tanan nga sila, mayara sila learning continuity plan. Ay, So sa ilang learning continuity plan, hindi lang ang remote delivery of education ang gin-consider sa ila. Mhm. Hasta ang possibility nga may face-to-face gin-include man sa ina nga plano. Mhm. So kung baga na-plaster man nila kung anong ilaw lubrahon, kag ang mga protocols nila ton dugay na lang nila na implement halin Aha. pa pagsugod basta na pagbuhat na sang direktiba para sa Mhm. protocols. Mhm. Nagsugod na sila pamutang sang ila man yung mga pamaagi kung paano nila mga implementar ang inyong mga protocols. Mhm. So most likely guro sir tangkis ang tubig sa gate habon kag dapat guro may ideya naman guro kag aware naman ginikanan ta ang kabataan ta face mask gid kag alcohol kag maybe gin guro ko matigayon ni sir guro mga man high school mostly sir posible. Yeah, ang dito sa listahan na ito, kung sa elementary, only for grade 4, 5, and 6 lang ang posible. Okay. Ito nga sila yan mapusapos pa niya sa wayon. Ang Aha. grade 1, 2, 3, medyo mga playful niya sila, hindi ka na dali-dali lang yan kasaway man sa ilang magpinalapitanay, no? Correct. Laban din sa high school, ang posible na mahatagan sa kagayunan na makauna face-to-face kay sila yan medyo may pag-itching din na. I see. If in case sir hindi man gimatigayon ng face-to-face nga ini, anong mga innovation subong sir sa pagbukas ng klase nga magapabilin kita sa modular kag online class sir? May mga pagbago ayan. Yeah, actually sa kung yung nagtaon natin ang plano, medyo wala gid masang dako gid na change. No? Exact nga si DepEd, aside from the brigada eskwela, gina-push gid ni DepEd subong ang brigada pabasa. Brigada pabasa. Inang
remote teaching sang pagbasa sa mga kabataan, especially sa grades 1 to 3. Kasi di ka sugod ang pag-learn kung paano magbasa mo. Kasi ang mga grade 4, 5, and 6, yung gina-assume na lang na yung kabalo na sa magpalalasa. Okay. Dili sa ato sa DepEd Negros Occidental, may araw nakita sila ginobra last year pa ng sugod. Isa ni Project Bridges na siya. Ini ang Project Bridges, yung pahulam ni ang mga kabataan yung mga tablets, naging butangan sa mga digital content, read along ng mga content. Naging pahulam ini sa mga bata, kaya para samtanggalan tao sila kung video ina, may nagahambal, may istorya. Pwede nila masunod ang kung anong ginabasa nila. So, nag-pilot ini sa Talisay, kaging palapnag ini sa iba niya mga banwaman. Pero you have to consider also, ngayon din yung 1:1 nga tablet, ang ginfukusan, din niya ang mga grades 1 to 3 man, nga tigiragid dapat suguran ang pagtudlos ng pagbasa. I see. May mani kay amat-amaton tani, although nga kita nagalaom gyud nga sa masunod nga mga tinuig, malambot ang herd immunity kag makabalik-balik kita sa lain gid balay sir ang tudlo sa eskwelahan sa puloy-an kag ang bata kung gisa wala gana magbasa basta wala teacher sa tubangan. Insakto gina-action Brian, no? Aside from the tablet ay dugang ko lang. Nag-ano man kita ang budget ang ato na fund from the special education funds ng ating probinsya. Damo dito, aside from the tablet, yung pabakal man sa mga radyo. Ang mga radyo, hindi nga may mga USB ports subong. Okay, kasi yes. ang bando nga mga lugar nga hindi makakonect sa mga partner radio stations nato, nga nag-air man sang ila, sang ato na mga, kumbaga, module on air naton. Pwede sila ginatagan sila sa mga USB, kaya ginasudlan man sang mga content na dinabasa sa maestra ang ila module. So, pwede nila read along man ang ila module together with that sa radyo. Grabe. So, medyo may nag-assist sa ila kung baga. Inaiya kong ginatutukan man sa mga kabataan. Salamat gid sa inyo nga mga manunodlo, sir, no? Tanan-tanan na lang gid nga idiyahan nyo lin sa radyo, USB, kung ano na lang. Pero tino nga natabo sa aton bangod sining COVID-19, ano? Pero tiyan mo na, sir, may nabasahan ko pag hindi nga isa, ining Kuiper, ano ni sir ya? Applicable ini para sa ano, sir? Ang ining application nga Kuiper, bless raw, check ko lang diri, may ari ka ni sir, application nga Kuiper, iya, ng mga estudyante ma-answer da sa applications via cellphone na lang. Okay. Meron din nga mga eskwelahan nga gagamit man sila sa mga para sa mga bata nga may capability, may technical capability, no? Kay tungod kami etc. Kaya pwede man na online, pwede na siya offline ata. Okay. Pero daw sa Bacolod Division daw may ara sila. Pero diri sa ato sa Negros daw medyo limited lang gitang gamit. Pero kay tungod na hindi man tanan may arasang gadget ito gamit. Ara kita sa mga eskwelahan na mag-jutay lang na online gita mismo. Like, balikada si Sir Ernest, mag-action na utod kita. Kapala ka subong sa ludo kita ni sa mga manunudlo mo, tanan na nga mga ideas nga ila mahuna-hunaan, ginahimo nila para hindi lang gid mabilin sa tabtaban ang mga kabataan. Ta sir, balik sa imo na utod kita, sir. Yeah. May ara kita mga school nga nagda-online gid mismo, kag lain yan ginagamit man yan nila nga mga application nga para mas mapasadya kag mapapos man sa mga kabataan ang pagtuon. Pero ini tanan may ara man sang ginatawag daton advice or authority from DepEd gid mismo, no? Ini nga mga ideya, sir, sa mga bulutuan nga applicable lang sa hindi dira lang kamo gihapon sa mga simple nga mga bagay. Tanan ini gintudlo ginasang pagsugod sang COVID sang 2020, no? Kumbaga sunod-sunod na mga trainings, virtual training ang ginhatag sang central office sa kabilugan ng mga maestra. So tanan nga klase posible nga mga application gintudlo ina sa ila. So iba na mga kumbaga mahilig yan sa technology ng mga maestra, ginagamit nila kung ano itong gintunan nila. I see. So, dapat mismo si Secretary Gambal nung
one size fit all mo. So wala isa ka pa maagi nga posible sa tanan na mga kung ano ang kaya, kung ano ang posible sa imo eskwelahan, then amo nang imo obrahon. Amo ng obrahon. Diri sa Negros Occidental, sir, so far, why man, sir, nagnubo ang mga enrollees naton or basi nagdugang pagigani, sir? Sa subong Action Brian, may ko pa na-check ang bago nga data sang enrollment, ha? Kasi again. No problem, sir. Pero we are expecting also nga masaka gihapon kay isang last year, okay man lang Japon ang ating enrollment. Why man siya nagpanaog nga Pero subong kay tungod na nakita man sang iba nga posible man nga mag-eskwela nga amon nga pamaagi. I'm quite sure itong mga nagululuntat sa nagligad tuig, balik na rin sa eskwelahan, balik na eskwela, para mas mapadayon man ilang pagtuon. Hindi nila pagpadayonon nga maguntat gyapon subong kay behind sila 2 years na gid if in case next year way man taga pangamuyo pero nagapangamuyo ta nga makabalik tas normal. Basi bala mag 3 years naging kundi biyaan na gid sila sir That is correct. That is correct, Action Brian. Kanuloy yung mga kabataan na pauntaton natin just because nga mula sa face-to-face. Posible ang pagtuon basta magbuligan ng sanggintikanan. Yes. Matutukan ng. Sige. Amo mala na aton, sir, advanced information before sa opening of classes this coming September 13. Ang advice mo, sir, again sa mga ginikanan naton sining pagbukas, sir. Madam, salamat una bes, Action Brian, yes, sa sir. Action Radio, no? Sa terminyo lang kami ginhatagan sa kahigayunan na sa aton ng mga public, na sa aton ng mga ginikanan, sa aton ng mga learners. Sa subong nga tuig, aton ginapabalo sa kanan na sige pa, padayon din ng enrollment, gani ang mga ginikanan tagid nga magkarita mo sa eskwelahan sa inyong mga kabataan ka magpa-enroll na sa mga bata. Hindi nyo na paghulat ko ng September 13 para magpa-enroll o kung after pa sa September 13. Subong pa lang. Kaya para kumbaga maisip ng bata nyo as part ng inang eskwelahan, kaya para kung ano man ang mga mabulig, makonsidera mo sa maisip na siya, ma-include na siya sa listahan. So, hindi pag, hindi tayo pag-usapan ng simple, kadto kita sa eskwelahan, if we can, ha? I think we allow also walk-ins, basta lang, limited number lang, pagka-follow lang protocol. Pero kung wala, kanan na mga enrollment forms available man sa barangay ninyo. May mga drop box na naging pamutang. After nyo i-answer, sabtan, ibili nyo lang kahit sa dalon na sa eskwelahan. So, i-enroll ang mga kabataan para maka-eskwela padayon din sa sining tuig. Salamat, sir, sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. God bless, sir. Halong. Thank you very much. Yes, sir. Action Firing Line. Sir Ian Arnold Arnaiz Makaksyon, PIO sang DepEd Negros Occidental. Tiya mo na, suno sa iya, so far why pa sila nakabaton any directives from the DepEd National. May connection sining ginabuko karon ni Secretary Briones nga may ara sang 120 tanan ka mga buluthuan. Isa ka gatos diri ang pampubliko nga himuon nga pilot sining amat-amat or limited nga mga estudyante sa face-to-face mga kaksyon. Action Firing Line. Ti sa nagligad, galing nga tuig, nagsumiti na ang Negros Occidental 2 to 3 schools mga kaksyon. Diri sa aton nga ti nag-attempt man sa laom nga matigayon ini pero wala gid bangod nagapadayon ini si COVID-19. If ang basis according to him nga amotong last year nga mga names ang schools lantawon nila ang sitwasyon. Action Firing Line. Kay may ara gimantod mga bulutuan mga lugar karon diri sa Negros Occidental sa bukid-bukid ina mga medyo layo-layo nagigitama sa mga kasyudaran kay kabanwahanan nga proper. Ang mga tao aksyonan why na tuya naga face mask, Action Firing Line. why naga face shield kag didto ka normal sang pangabuhi nila, normal living ang mga utod ta sa mga kaumhan. Why lang to sila ya? Why lang to? Pero kon kanto sa mga banwa, mga nagapangumpra abis, nagasuksok sila sang facial pero kon didto lang sila waya. Action Firing Line. Amo na gani nga kung gusto nyo nga maka experience bisan isa lang kadlaw saka kamo to sa bukid-bukid no
kag huksa tong face mask nyo bilog nga adlaw palik naman kamo dis Bacolod. Action firing line. Ay sus ko, pandemya ka, tama na, sobra na ni, no? Daw grabe na nga pagkuan nga pabudlay sa pumunuyo sa kalibutan. Naarang ginuota nagaubay sa aton kabalo kita aksyonahan sa pila kadlaw pagbugtaw naton madula gini si COVID-19. Di ka magsabat amen da? Amen. Alright, sige, aksyonahan. Action firing line. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang life Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay maka-action check naton diri sa Bacolod City ang EOC kay kabalo ka ang Food and Drugs Administration, FDA, no? Food Drug and aksakto koneksyonan, Food and Drug Administration, no? Naghatag na sang emergency use authorization sa Moderna nga pwede ni siya mabakuna sa nagaedad 12 anyos tub-tub 17. Action firing line. Galing kayo daw talag saon man lang din Moderna sa ato, no? Ano ayhan ang setup nga himuon sa Bacolod regarding sini? Ma-check ta karon kung may mga naga-inquire o may mga queries man bala sa EOC nga amo ng edad nila nga luyag magpabakuna. Action firing line. Kag i-check taman ang round the clock yang vaccination sa Bacolod. Magambal kita round the clock non-stop 24/7 sa isa ka lugar diri sa Bacolod maka-aksyon that Mayor Bing himself maka-aksyon nagbisita mismo sang gabi na kag naglantaw sa sitwasyon sa ning vaccination program nga ini. Maima na, no? Para mas mapadasig pag ipabalik naton karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Merly Gonzaga, naga-monitor sa aton si Ana Sinoro, praise Lord, kabay pa, amen. Amo ganing ginapangita ta, no? Jean Oy si Sir, naga-monitor man, Godspeed, thank you, good. Ami Rivera, naka-amen man, thank you, good. Si VS Maricris Piagura, good evening, Sumbray, please greet lang family Piagora from Barangay Araal, Carlota City. Edilaw sa Victorias, upod kay Nanay Isabel. Si Johnny Templado, yung gabi Sumbray, greet lang ko kay Ryan Bustilio, gaobra rubber dumper. Kag iya madam nga si Marlene Bruce, dire sa Magdugo, Toledo, Cebu. Salamat kit. Si Johnny, again, ginagreet niya lang ang Bruce kag Templado nga pamilya sa Kabatuan. Salamat. May gabi, okay, nabasa ko na, no? Thank you kit. Si Stephen Gorosin, good evening, Brian, and shout out ko sa imo and patamiyaw lang kami sa asawa ko dampi sa Providence, Negros, Lapit sa Barangay Estefania. Keep safe, always more power, good luck, and God bless us all. Thank you, good. Janet Flores, good evening, Brian. Monitor lang kami di program mo. Stay safe and God bless you and your family. Salamat. Si Severino Ari Domingo, good evening, Action Brian. Lihog dayon tamyaw ko kumusta nan amon livelihood project duha na katuig Action Brian. So diin ini. Veronica Santillan Manukan, JVL Luntayaw, good evening, Action Brian. Musta lang ko sa Luntayaw family nga nagapamatigid subong sa imo. Salamat. Si Madam Veronica sa Handumanan, gali ni, thank you good. John Gray Tugli Katubay, maing gabi ilang batch Brian, 99 years. God bless. Batch ko niyo sa NOHS. Thank you again, no? Mayong hagabi na si mo, sir, no?
Reynaldo Halandra, good evening, Sumbrayan, greet ko lang Halandra family kag ang on-duty guard sang BDO Bacolod. Mayong gabi sa inyo tanan, stay safe as lang sa tanan. Sige. Paul Spat III, Araman, Everlyn Miranda, Lilia Taton, God bless man sa Gardenville, Alex Montesa, Elizabeth Malaka Gamala, nagamonitor man, si Marilo Kahilig, happy evening, Action Brian. Greet ko lang happy birthday, Inday Babay today, 9321. Si Alex Montesa, Vice Gov in Action. Ano na siya man? Okay. Sige. Tukin nyo sa akon. Claim ko naman, gid. Sige. Thank you. Si Reyna Luna Alila Ortiz. Good evening, Action Brian. Patamiyaw lang please kay Mama Marcela. Always listening to your program. Pipoy, may gabi Action Bray, concern ng kutani sa mga 4-piece sa taga-barangay Bunga. Action Bray, ginpapirma sila payroll pero nga wala sila ginrelisan sang kwarta. Pero sa iban nga barangay nga narelisan sila. Basi pwede maaksyonan Action Bray, salamat gid. Sa kay Pipoy, nami tani ko may ma-interview tada no kung ano gid ang sistema sini para matawagan ta ang concern, na? Basi makatag ka cell number, ano nga sitwasyon. Nag-monitor man si Christine Minies Villalubos sa DSB Pandanon and si Everlyn Miranda sa Dubai. Boards Asa, nag-monitor man sa Purok BM Barangay Takuling. Hil Javier, good evening, Action Brian. Nag-monitor lang ko sa program mo. Keep safe always. God bless us all. Salamat. Fernandez Irek, naga-monitor man, Jin Oy si Sir Manjo Arniho. Salamat gid. Alright. Diri sa dalom si Al Ramos. Good evening, Sumbray. Patamiyo lang da sa kay Din Ramos kag Daisy Ramos. Iya magulang ga-monitor gid sa imo programa. Salamat gid. Stay safe and God bless. Si Rod Simon, DJ MC Julius naga-monitor. Ay si Sir Rod Simon, ano? Legendary ini legend ha. May gabi, sir. Si B. Alvarado Aptricio. Good evening, Sir Brian. Ari kami monitor si Mola Castellana. Sige tagay, upod. Hindi na tuman. Upod. Nadula siya. Upod kay Pandi Atindan. Sige. Alright. Emma Alcuela Kerlstrom. Araman. Habalya kabay pagid. Amen. Raymond Legaspi Pinida Araman, greet niya si Zidi Sornito. Diding Alojamiento sa Antipolo Pontevedra, nagamonitor Alojamiento Family. Salamat, God bless. Leia Younger Esquivel, nagamonitor man sa Talisay. Thank you, gid. Ano? Sige. Elvira Hilogo, yung gabi, Action Bray, watching live sa Charie Heights. Charito guru ay no. Charito Heights guru ni ay no. Oo, thank you and God bless. Star Mayo, good morning. Sombray, kindly greet lang lihog Toy CC, Mrs. Alvarez and our M. Buen Water Minerals in Tangob. Salamat gid from United States of America. Amen. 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 Kag mga matapos na ini si COVID-19, God bless you and your family. Thank you gid. Milail Oligo, Araman. Ryan Burha, thank you. Sige. Ma-relax lang ko ginagmaya. Balik ko na ginugay for more information. 7:46. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, ang naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to Damogid, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang
kaundan sang balita kung matuod kag hindi nga balita dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Totoo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:56 na. Antes pa naman mga kaaksyon sa taran, gina-endorso ginaton sa inyo ang MyTC. Brian Warden, Action Firing Line. Dali gid lang kay may ara kita sang kwan pasada papremyo
panalo mga kaaksyon nga i-present tonight. Congratulations na naman sa mga winners naton nga malawagan subong nga gabi. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Here we go mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga Pasada Papremyo Panalo 2021 Raffle Draw. Sino naman ay ng aton maswerte nga tagdaog karon nga gabi? Diri mga ka-aksyon ang aton nga winner iga raffle mga ka-aksyon subong nga gabi. Upod naton sa gihapon aton admin representative sa aksyon nga ni Kirao nga mong magabunot sa aton nga tagdaog sa mga drivers dira jeep, e-bike, tricycle o kung ano naman ginabiyahe mo nga dipasahe imo point of destination diri sa Bacolod, standby basi ikaw na ang maganaog sang 500 pesos, no? Diri makaksyon. Pasada Papremyo Panalo 2021. Ari na si aksyon nga ni Kirao and our DTI representative Ma'am Floline Bautista. Ara na, nagabot na si aksyon nga ni Kirao. Bantay na dira ha. 500 pesos ni nga cash mga ka-aksyon ang mabaton sang maswerte nga tagdaog karon nga gabi. Sige be, i-check ni Ma'am Floline Bautista ang aton nga winner. Gina-verifying information. Ako gani ba, kita ko si Ma'am Floline magstampad sa likod. Nalipay na ko kay vote silingon. Verified na ikaw na gid ang winner. Ora na, ginahatag na ang entry form sa kay aksyon niya ni Kirao. Ginabasa, gina-verify liwat, ginausisa lang taon ta. Kung ikaw, ikaw dira, ara na, ready ka na? Pamati, basi ikaw ng winner na ton 500 ni, no? Pasada Papremyo Panalo. Aksyon niya ni? Ang nagdaog, si Mr. Erwin Cuales sang Minoyan, Morsha, Negros Occidental. Nagaedad 34 years old, ang iya ruta, Bacolod, Mambukal. Oy, maano ni gali ng double tire. Bacolod, Mambukal, hindi magsala sa mong standby, dira sa May Libertad. Ang aton nga winner sa liwat, congratulations kay Mr. Erwin Cuales. 34 years old sang Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia, Negros Occidental. Ang sini amaning double tire do bus siya nga aksyon yani nga ang ruta is Bacolod, Mambukal. Oy Sir Cuales, basi may kadarahay nga gawon mo ni 500 pesos nga cash. May 18 hours ka lang para maklaim mong ibong nga papremyo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Siliwat, congratulations Mr. Erwin Cuales sang Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia. Ikaw ang aton nga ikaduha nga winner karon nga adlaw sa Tiyembre 3, 2021. Sa iban dira, standby sa mga masunod nga pagdraw naton sang aton nga winner diri sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Brian Warden, Aksyon Firing Line. Congratulations sa nagdaog ba ka-aksyon bago gid lamang ang ibang dira pwede gid maka-participate, no? Dugang lang nga mga information magkadto lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang hindi man katawag ba ka-aksyon para sa dugang detalye pero pwede nyo gid mabasa ang guidelines dira sa amon sini nga Facebook page mga ka-aksyon. In fact, ang iban dira man na nagabase gid para at least maka-participate sini nga ton sini nga Pasada Papremyo Panalo sa aton sini nga mga driver
sa nanari-sari nga mga salakyan. Si Ricardo Sagara, 50 anyos, taga Homesite, Bacolod, isa ka jeepney driver, no? Nagdaog man ini si Joaquin Monte Alegre, no? Monte Alegre, 44 anyos, lot 1, block 4, Silita Village, Alihis, Bacolod City, driver, jeepney driver, makaksyon. Si Ray Michael Tizor, 33 anyos, Barangay Singkang Airport, Bacolod. Kag si Jovan Hispenie, 42 anyos, taga Barangay Handumanan, Bacolod City, mga kaksyon. Congratulations, Gicino Tarantanana. Last 8:03 Action Radio, Philippine Standard Time, may gabilang kay Reynaldo Poderoso sang Barangay Tangob. Si Pilton Lipura, naga-monitor man sa Pasay City. Ana Sinoro, thank you man sa pag-monitor. And mayang gabilang sa kay Virgil Pinda, ano? Naga-monitor si Lynn Holmes. Shout out siya lang ang Bison family sa Calatrava, San Carlos, Cagolpinda family, sang Canturay, Sipalay, mga kaksyon. Sige, salamat dira sa inyo. Check nato ang sapyak nga side nato din nga mga mensahe abiyo. Oo, doon na dula din nga akong cellphone nga pula. Di nagkanto man. Ato sa sapyak sir nga panapa sir basi mabuligan nyo ko. Yan na nagkanto na sa yaman. Oh, sige, daw sala pa sang cellphone maginamo na yung gabi sir, mangkot lang ko paano magpasakop sa pasada kag diin makuha ang form. Oh, sige na mention ko kay na, no? Good evening, Sir Brian. Gamonitor kami diri sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota City, Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Katinoy, Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami ni bisan ari kami sa Kamalig sa Tunga Kampo. Imo programa upod ko tamyaw lang da asawa ko sa balay si Katong sang DSB. Bo na hidlaw man tadi sa mga kulo Kamalig nga ini, no? Sige, last 8:04 na sa aton nga pagpangalagad. I-check naton by this time kung available si City Administrator kag Executive Director sang EOC diri syudad sa Bacolod, Bakaksyon, Ang, no? Kung kumusta na ang sitwasyon naton diri sa syudad sa Bacolod plus Pagid. Kung may mga ano ang mga pamaagi karon na ilahimuon kay ang 12 kag 17 anyos pwede na mabakunahan gamit iya ang Moderna matapos nga nag-approve diri ang FDA, mga kaksyon. Hindi tanan nga bakuna kundi Moderna gid lamang, no? Moderna pagid lang ang ginhatagan sang authorized, mga kaksyon, sang FDA nga pwede na ini mabakuna sa 12 tubtob 17 anyos. May man kay amat-amat, no? Amat-amat nga naganubo hasta mag-abot pila ka adlaw ang aton sini palibot gid kundi mahalos mabakunahan na gid tanan-tanan. Way sa sabat action an, sige, lompat kita anay sa patrol, no? Patrolan ta anay ni masibla masako si City Ad Ang. Dugay-dugay balikan ta lang siya, no? Diri kita na nung katabo dis Negros Occidental nga sini nga simana duro yang aksidente iya sang kuano motorsiklo na naman. Nagligad nga adlaw to sa din ato sa ilog, no? Isa man to patay, tricycle encuentro niya, lalaki rider patay to. And subong may ara naman sa area sang Talisay. Duha ang patay, no? Duha lang ang patay, isa diri ang natamaan babayi sa may San Enrique na naman iya. Ara si Ma'am M sa aton nga sige ara agli si Ma'am M. Dali lang gid ang patrol action diyan, ha. Kaya ara na sa linya si City Ad Ang sinimatinion ayo on tara sa San Chimpo niya kay masako ni sila mo sa tanan nga oras may mga meeting pa ni kag iban pa. Sa aton nga linya we have City Administrator, Executive Director sang EOC. We have on the line Ma'am M. Ang. Good evening, ma'am. Hello, ma'am. Hello. Okay, nautod balikan to siya abi, ano? Si Madam Bibing Dagia Bautista naga-monitor man sa Barangay 39 Lizares Avenue. Si Renato Trinidad Vigno pa shout out family Espartero sa Linawon, Kawayan, Linuon gijagali Kawayan, monitor subong naga-monitor man sa Cebu Silahwa. Tamyaw ya at taga Kawayan, mga kaksyon. Sige.
nadula, no? Daligid lang. Balikan naton. Good evening, Action Bry. Naga-monitor from Little Baguio sang Negros Occidental. Ba, taga Don Salvador Benedicto ato. Wala na aksyonahan. Ara na. We have on the line si Ma'am M. Ma'am M, good evening. Action Bry, may sabihin sa talaga ng pamatik. Aha. Ma'am, kaina, kabalo ko may ideya ka na. Ang kwan balang FDA, ginatagan sang approve na o gin-approve na ang Moderna nga pwede makabakuna sa 12 tub 17 anyos. We don't know kung diri sa aton sa Bacolod daw talagsa pamanta may Moderna, ma'am, no? Kag ano ang ideya subong sa Bacolod regarding sini if in case may ara gid man ta, ma'am? Actually, sakto na siya, Action Bry, no? Itagaan na sa Emergency Use Authorization ang Moderna ng FDA Philippines Food and Drug Administration na pwede siya gamiton sa 12 to 17. Kaya ang ato subong bakuna, ang authorization na nila is hindi for those na adult, so 18 years old na pa. Ang Moderna, kung naman nakakuha ng Emergency Use Authorization na pwede na maka-inoculate ng mga kabataan na 12 years old at 17 years old. However, ang DOH naman niya, Action Bry, wala pa yan naghatag sa green light, wala pa yan naghatag sa doses na pwede na kita makapagbakuna sa mga kabataan. I see, okay. Ang rason sa kaso na Department of Health is tungod pala hindi pa simple ang aton supply sa bakuna para sa mga adults na sa mga ara sa priority framework, no? Wala pa kita sa naga sufficient in supply sa bakuna para mabakunahan ang tanan ng mga vulnerable groups, kadang-kadang ng mga frontliners, senior citizens, para sa bigara sa nagkakalaslaan ng mga priority groups natin. So, we are waiting. Kaya ready. Malang kaya instant kasi doon sila sa guidelines sa DOH. Amumili sila kalabanan ng nagkakalaslaan. But subong more and more, nakita na nagagamo pa ng cases ang mga kabataan na nagpapakit for COVID-19. So if in case kin man, ma'am, ada DOH maghatag sang go signal ang aton ding pamaagi di same man gyapon, ma'am, by appointment pagyapon o managyapon nga tika. Yeah, actually may ara naman kita master listing, no? Nagka-master list na kita Action Bry ang nagigat sa nangangasulat. Nagsugod naman kita sa master listing preparation na kumayara na guidelines ang DOH for us to inoculate ng mga taan and matugod na kita dahil. So, next system, by registration, then kung registered ka na, then schedule ka for appointment or para sa gusto ka research. Okay. Daligid lang. Okay. Check ano na ito na action names, be? Daligid dula si Ma'am M na kanugo na. Daligid lang. Check naton biliwat ang iya sining area kanugon sang information nga masagap tagikan sa iya sining no. May connection sining mga kabataan na ginamat-amat amo na gali maagi pa man gali gihapon sa DOH no depende sa DOH no ginahulat nila mga kaksyon. Sige, pasensya gin Ma'am M nagadula kita pero ma'am adri sa aton sa Bacolod before may ara na gid man sa mga kaangay sini nga mga edad nga nag-attempt man bi nga gusto magpabakuna na, ma'am, may mga lista na kita da. Oh yes, may ara na din Action Bry, may mga request din kita, mga ginikanan, ang mga kabataan sa ato, mga frontliners. Tamo sa mga kabataan sa mga doctors, kabataan sa nurses, nag-request sa ato niya kung pwede na mapakunahan at kita sa mga kabataan niya na nag-request. Tapos, so, mga damo kasi pang request. Nakataga mga ikil sa ato. Mga articles sa Amerika, sa mga tungtod, inahatagan na ang mga 12 years old. Pero kita, we are concerned sa
DOH sa mga guidelines ako na sinasunod na subong. Unfortunately, wala pa kita attention na pwede kita maka-inoculate sa mga edad. I see. Sige, paabot-abuton tana diri sa syudad sa Bacolod. Pero ma'am, daw maayo ma'am ang kuan ma'am no, resulta sang 24/7 nga vaccination na sa Bacolod. Kumusta ma'am? Sang pila na ka days nga nakaligad ma'am? Every day kita na mayara sa nighttime vaccination. Action drive, at manalig man respond sa aton mga kauturas, sigamo kita respond, kaya kita nakakto sa aton mga vaccination center. Siguro sa day, sila abangan na lang sila kasi natataya sila vaccination sa government. Kaya sila nagpapakita sa madamo sa aton na round the clock sa. Okay. Nagakautod gid kita, no? Sige. Action nams, paki-check na lang kay Ma'am M. Tell her na lang okay na lang, no? Kay medyo signal niya, medyo mahina-hina gid naton. Thank you so much gid so far. Okay, dogadula gid ang iya sini nga signal regarding tanito sa padayon nga vaccination kay bisan gabi, bisan tagtungang gabi, launa alas 2 ang kaagahon, pwede na kamoya makapabakuna. Din kamo pwede makapabakuna sa Dirao sa may Jollibee sa Lopez East area, no? Sa Quandra sa may Burgos Circumferential Road nga area, amo na dang area ara sa balik sa. Sige, check naton liwat abi for the last time abi, no? Para makompleto naton kay kanugon kay iban kadamo pa sa may nakahibalo nga may amo na dire sa Bacolod para na sa benepisyo sa mga utod naton nga hindi iya